Paano ako maluwas? Sa ginsuguran ang tao malapit kag may ara relasyon sa Dios. Gani gintugas ang Dios ang tao makaanggid sa iya, lalaki kag babae. Kag inbendisyonan niya sila nga nagasiling, magmuad kamo kag magdamo, agod ang inyo mga kaliwat magalapta kag magagahom sa kalibutan. Kagamahan ninyo ang tanan nga sapat. Genesis 1 versikulo 27 to 28. Makita sa laragway nga ang tao may relasyon kag malapit sa Dios. Apang ang tao nakasala kag nagpalayo sa Dios. Kaya ang tanan nga tao nagpakasala kag nawad-an sa himaya sang Dios. Roma 3:23. Makita naton sa laragway nga ang tao nakasala kag nasiparar sa Dios nga amo ang kabuhi nga dayon. Bayad sang sala kamatayon. Kaya ang kabayaran sang sala kamatayon, apang ang regalo sang Dios kabuhi nga dayon. Paagi kay Kristo, Jesus, nga aton Ginoo. Roma 6:23. Bangod sa sala, ang tao may silot nga kamatayon. Napalayo sa Dios, nga among kabuhi nga walay katapusan. Ang tao nagahimo pamaagi kung paano maluwas, pero kulang. Kay tungod sa bugay sang Dios na luwas kamo paagi sa inyo pagtuo kay Kristo. Iniregalo sang Dios kag wala na base sa inyo maayong nga mga binuhatan. Gani wala gid sing may makapabugal. Episo 2 bersikulo 8 tubtob 9. Makita naton ang tao nagatinguha sa paghimo sang pamaagi agod makapalapit sa Dios. Reliyon, manggad, mayong buhat, kaalam kag sakripisyo. Apang ini kulang. Si Jesus sulo nga dalan, pakadto sa amay. Nagsabat si Jesus sa iya, ako among dalan ang kamaturan kag ang kabuhi. Wala sing may makakadto sa amay kung hindi paagi sa akon. Juan 14:6. Makita naton sa laragway nga si Jesus gid lamang ang tulay kag alagyan pakadto sa Dios. Kabuhi nga walay katapusan. Magtuo kay Jesus agud maluwas. Kung imo ginapabutyag nga si Jesus Ginoo, kag nagatuo ka sa imo tagipusoon. Naginbanaw siya sang Dios gikan sa minatay, maluwas ka. Roma 10:9. Paagi sa pagtuo kay Jesus, ang tao liwat makaangkon sang kabuhi nga wala katapusan. Kung sa diin ang tao liwat nga malapit sa Dios. Ang nagtuo hindi na paghukman kundi may kabuhi nga wala katapusan. Nagasiling ako sa inyo sang matuod ang bisan sino nga nagapamati sang akon mga pulong ka nagatuo sa nagpadala sa akon. May kabuhi nga wala sing katapusan. Hindi na siya paghukman kundi nakasaylo na siya halin sa kamatayon pa kabuhi. Juan 5:24. Sa laragway makita ng tao may kabuhi na nga walay katapusan. Ano ang imo desisyon? Gani ang bisan sino nga nagatuo sa anak hindi pagsintensyahan nga silutan. Pero ang bisan sino nga wala nagatuo sa iya na sintensyahan na. Tungod nga wala siya nagtuo sa bugto nga anak sa Dios. Ano bala ang imo sabat kag desisyon? Oo bala o hindi? Sa hindi magtuo ang silot amo ang wala sing katapusan nga pag-antos kag kamatayon. Ang bisan sino nga ang iya ngalan wala na masulat sa libro sang kabuhi, gintagbong sa linaw sang kalayo. Bugna 20 versikulo 15. Makita sa laragway nga ang tao nga wala nagtuo gintagbong sa linaw sang kalayo. Pangamuyo para sa kaluwasan. Langit nun nga may nagadangop ako sa imo nga may pagpaubos. Patawara ako sang akon mga sala. Nagatuo ako nga si Jesus napatay apang nabanaw luwat para sa kapatawaran sang akon mga sala. Ginatuad ko nga sugod-subong. Ikaw na Jesus ang akon manuluwas kag Ginoo. Sulod ka sa akon tagipusoon. Kag isulat ang akon ngalan sa libro sang kabuhi. Puna ako sang imo Espiritu Santo. Gamita ako para sa imo kaymayaan. Sa ngalan ni Jesus. Amen.
Kung imo gin pangamuyo yadto, pwede ka magsulat sa God is Good Gospel Church, Barangay Kasing-Kasing, Molo, Iloilo City, 5,000 Philippines. O kung mag-text o magtawag sa sini nga mga telepono 3234-017 o 0939-804535. God bless you.